Sa dugang nga balita, Moises Padilla LGU nagapangayo sa buling nga pondohan ang pagpakayo sa nagubak nga taytay bangod sa Baguio Tino. Mga eskwelahan hindi pa man maggamit. Si Eileen Pedreso nakatutok. Masobra 300 million pesos ang danyo sa ginbilin sa Baguio Tino sa infrastruktura sa Negros Occidental. Laki pang Moises Padilla sa mga labi nga nahalitan kung sariin may mga taytay nga nagkalaguba bangod sa Bagyo. Sunod sa LGU, tubtub subong, apektado ang palangabuian sa pila ka mga residente bangod pagpanghangkat ang pagbiyahe sa pila ka agricultural products. Ang pangayong ginamon ang sa infrabe, ang lifelines namon, ang bridges git, footbridge git. Pila ka outside barangays namon, hindi kami subong ka-access. Hindi isa kapagaling sa ila tubo, hindi isa kapadulog sa ila humay. Nagalaom ang mga residente nga pamatian ang ila panawagan matapos nagbisita ang presidente kag nakita sini ang ila sitwasyon. Kung ano man ang dapat siya nga mabulig sa amon. Ano kabudlay na agyan isang time? Ay, Diyos ko, grabe. Di siya kabudlay na agyan namon. Samtang, ini naman ang sitwasyon sa Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School sa pareho nga banwa. May mga lutak sa halos tanan nga hulot kasihan. Hindi na mapuslan ang mga gamit matapos mabasa. Naguma man ang pila ka mga lamesa kag pulungkuan. Siguro makita niyo ma'am no, the situation of the school speaks itself. Kung anong nakita niyo amon ang Balachago namon. If ever siguro may second floors kami. Nagapabilin sa alternative delivery mode ang mga estudyante sa eskwelahan. Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.